sa karon magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ang ginapanag-iyahan sang Archdiocese ng Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ug CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Nagapamati kamo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Karaoke TV. Mayong ngapon Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong ngapon Pilipinas. Mayong ngapon sa aton nga mga uturan nga matag palamati sa 16 kabanwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 kabarangayan sa syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapadabot mga sa pagpanamyaw sa aton nga mga uturan dira sa may Chodor Arsanas Trade Center, sa may Burgos Saripapa, sa mga pampubliko nga merkado diri sa aton sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Kamusta ang aton nga mga kalagad? Kamusta ang aton nga mga best friend? Kabay pangayara kita sa gihapon sa maayo nga kaimtangan. Kag kabay pa no padahal kita nga maghalong mga kaalagad. Labi na no sa aton nga mga transaksyon sa gawa sa aton nga mga panimalay. Oras naton sa Spirit FM Philippine Standard Time, 36 minutes after the hour of 5. Welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa CASAC Special Coverage para sa Miyerkules edisyon
Petsa 15 kita sa bulan sang Setyembre tuig 2021. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula, sa aton nga Managing ag Social Action Director Reverend Father Mark Renflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa aton station manager Reverend Father John Dave Ibalya, aton nga mga Technical Director Alagad Mingming Guayco kag Engineer RJ Borja. Partner Technical Alagad Maria Jean Lorene Balgos, ang kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pag-serbisyo sa tawo, ini naman sa Alagad Real de la Rosa. Hope din nyo kinabanwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita na to'y karon sa COVID-19. Kaiban pa ang mga balita nga natipon sa 88.1 Spirit FM Rojas sa News Team. Ano ba lang mga balantayan nga balita ang aton pagatagan sang nagakaygo nga pagtamod diri sa aton nga palatuntunan sa CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage Report. Sa aton nga Pangulong dinalahan, balita lokal nga gobyerno ginklaro ang dekalidad o kung ginklaro nga dekalidad ang klase sang bugas kag ginhatag sa mga pumoluyo sang syudad. Samtang surgical resident training program sang Rojas Memorial Provincial Hospital aprubado na. Balita national, COVID-19 booster shots para sa mga health worker hindi pa pwede nga mahatag suno sa Malacañang. Samtang bago nga granular lockdown kag alert level system hibaluon. Mga pari ginpanugyanan nga hindi magkahadlok sa pagpadayon sa ilang misyon. Kag Msgr Pedregosa pormal na nga nagpungko bilang bago nga obispo sang Malay-Balay. CASAC Special Coverage Report. Oras naton na 5:38 diri sa aton nga pag-alagad. Diretso kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita natoy sa lakat sang panahon. Alas 3 subong adlaw, subong hapon ng low pressure area ang ginabunabanta base sa available nga data 375 km na sidlangan sang Giwan Eastern Samar. Kadungan sini nga intertropical convergence zone nga nagapekto sa bahin sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Samtang Mindanao kag Eastern Visayas baka eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pagunang-ulan pagpanagub kag pagpilat. Tugas ang ITCZ kag LPA. Samtang may posibilidad naman sa pagbaha kag landslides. Ilabi na sa tion sa mabuto nga pagulan-ulan. Ang Metro Manila iban nga porsyon sang pungsod baka eksperyensya naman sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pagulan-ulan pagpanagub kag pagpangilat. Tugay ni sa ITCZ kag local thunderstorms, may posibilidad sang pagbaka kag landslides. Labi na sa tion sa mabudok nga pagulan-ulan. Pinakamainit naton nga temperatura 32.8 degrees Celsius alauna kainan sa hapon. Pinakamanabig naman nga temperatura 24.8 degrees Celsius alas 4:50 kainan sang aga. Sunrise alas 5:45 buwas sa aga. Samtang sunset naman alas 5:58 subong nga hapon. Balita sa COVID-19 mga kalagad, sa bilog nga kalibutan naglabot na sa 226 milyones 734,304 kamang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 ang nabalhag. Samtang 4 milyones sa 664,427 ang mga nagtaliwan. Ang mga nag-ayo naman 203 milyones 488 kag 30. Samtang diri sa aton sa pungsod Pilipinas, sandig sa pinakauli nga datos sang Department of Health Philippines, may dugang nga 16,989 kamang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 subong adlaw. Sa sulod gid lamang ini mga kalagad sang 24 oras. Samtang may 24,123 naman ka numero sa mga nag-ayo pag 214 ang nagtaliwan. Sa karon ng Pilipinas sa kabalag na sang 2,283,011 kamang kumpirmado nga kaso ng COVID-19, porsyento sa mga aktibo 7.5% akong 170,446. Porsyento sa mga nag-ayo 91% akong 2,076,823. Porsyento sa mga nagtaliwan 1.57% akong 35,742. Samtang sa regional mga kalagad nga update, sandig sa pinakauli nga datos ng Department of Health Western Visayas Center for Health Development, may dugang na naman nga 857 kamang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nga nabalag kapon nga adlaw sa reyon sa East.
Western Visayas nakabalag sa karon sang kabugusan nga 106,191 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Total active cases 15,039. Disposition sa aktibong kaso 47.59%, mild 46.51%, moderate 3.93%, kag severe 1.80%, samtang critical 0.17%. Sa probinsya sang Capiz, sandig sa pinakuling nga datos sa Capiz Provincial Health Office nga pitsahan kahapon nga adlaw. May dugang nga 70 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa diin ang confirmed cases sa Capiz ang naglabot na sa 7,582. Porsyento sa mga aktibo 9.97% o 756. Porsyento sa manag-ayaw 85.04%, kung 6,448. Porsyento sa managtiliwan 4.99% o 378. Samtang sa syudad sang Rojas, may 55 kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa diin, mayara na sa karon sa 365 ka aktibo nga kaso ang syudad, 3,371 mga nag-ayo, kag 155 naman ang himbawian sa hulam nga kabuhi. Ang kabugusan nga 3,891 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Oras naton sa 88.1 Spirit and Philippine Standard Time, alas 5:43 diri sa aton nga pag-alagad. Sa aton nga pagbalik ang kaundan sang aton nga mga ginpanglinyada nga mga headlines. Standby! Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot. Pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Magamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Oras naton sa 88.1 Spirit FM, Philippine Standard Time, alas 5:45 diri sa aton nga pag-alagad. Balik diri sa aton nga palatuntunan sa CASAC Special Coverage sa gihapon kaupo ninyo Alagad Real de la Rosa. Di kita banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal. Lokal nga gobyerno ginklaro nga dekalidad ang klase sang bugas nga ginhatag sa mga pumoluyo sang syudad. Para sa kaundan sa nga balita, yara sa line number 2 si Alagad Maria Jean Lorene Balgos. CASAC Special Coverage Report. Ginsabat ni Mayor Ronnie Ladivas, kaupo ng City Administrator Labo Season kag CSWD, Program Officer Percy Cordova ang mga alegasyon na tuhoy sa bugas na ginpanagtag sang talatapan. Ini may kaangot sa alegasyon nga nagalabot lamang sa 150 pesos ang bilisang kada sako sang bugas nga ayuda para sa mga pumuluyo sa syudad. Ginklaro sa mga opisyal nga hindi insakto nagalapta nga balita, bangod suno sa mga ini, 1,250 pesos ang presyo sang kada 50
kilos nga sakos ang bugas. Dugang man sa mga ini nga ginbakal ang nasambit nga bugas sa National Food Authority o NFA kag dekalidad nga locally milled rice kag pinakabarato ang presyo nga naghalin man sa mga mangunguma diri sa probinsya sa Capiz. Samtang ginako naman sang lokal nga gobierno sang syudad ang isyu na tuoy sa 15,000 pa lamang ang bugas nga nabakal kag napanagtag. Bangod suno sa talatapan, may plano silang magbakal sang 17,146 ka 50 kilos kada sakos sang bugas nga may kabugusan nga 21,432,500 pesos. Nga panagtag sa 45,269 ka pamilya subong nga bulan kag maabot nga bulan sang Oktubre. Apang natuhoy naman nga 35 milyones pesos nga supplemental budget pagagamito naman ini sa pagbakal sang 28,000 ka 50 ka kilo nga sako sang bugas katumbas sang 140,000 ka tigpulo ka kilos nga amo naman ang panagtag sa mga pumuluyo sa maabot nga bulan sang Nobyembre kag Disyembre. Kabahin naman sa nasambit nga supplemental budget ang panagtag sa maabot nga Enero 2022 agud malikawan ang delay. Nagpasalig naman si Dadibas sang padayon nga distribusyon sang bugas agud wala sang magutman sa syudad sang Rojas. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Madamoging salamat alagad Maria Jean Lorraine Balgos sa gidulong report ri sa aton nga pag-pangalagad samtang sa dugang nga balita aprubado na ang aplikasyon sang Rojas Memorial Provincial Hospital para sa accreditation sang Surgical Residency Training Program. Inangging kumpirma sang Philippine College of Surgeons sa Department of Surgery sang nasambit nga ospital. Sa next official nga payag sa Facebook page sang ospital nga ang pag-credit sang Department of Surgery isa sa mga tika nga gibuhat sang tagdumulan sang RMPH agud abi pa nga mapasanyog ang serbisyo nga ginhatag sa publiko. Sa matandaan, tuig 2019 pa sang ipayag sang Department of Surgery sang RMPH ang plano sini nga mag-apply sa nasambit nga programa apang temporaryo nga ginpaiway bangon sa ginapangatuba nga pandemya dulot sang coronavirus disease 2019. Sinigid lamang Agosto 26 na tigay ng virtual accreditation visit sa pasilidad sang ospital. Nakip na ang sa bahin sa mga empleyado. Nakip sa mga nagpatigan sa nasambit nga programa sa inisyatibo sa Dr. Edmarie Magallanes Tormon, OIC Chief of Hospital 2 sang RMPH kay isa man ka ENT surgeon. Na surgeon, Dr. Gemar Francisco, nagapamuno sa Department of Surgery, Dr. Roy Jason Montesillo, designated training officer kay iban pang consultants nga ginadikpan ng Dr. Jim Edward Bacus, Dr. Harvey Glenn Subok, at Dr. Randolph Dio Campo. CASAC Special Coverage Report. Sa dugang nga balita, hindi pa sa gihapon sarang nga mabaton sa mga health worker ang COVID-19 booster apisar nga nagataas nga ang kaso sang coronavirus infection sa pungsod suno sa Malacañang. Gipayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga natala na pa nga magpagawa sang pinal nga desisyon ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o kon IATF. Sino pa diri nga mayara sa rekomendasyon gikan sa mga eksperto sa bakuna sa Pilipinas nga tagan sang booster shot ang mga health workers lamang bilang dugang nga proteksyon. Ilabi na nga mayara sa presensya sang mas makatalagang mga SARS-CoV-2 variants kasubong na lamang sang Delta. Nagpadawagan naman sang moratorium ang World Health Organization angon sa pagpanagtag sang booster injection tubtob sa katapusan sang tuig 2021 bangod minilyon pa sa gihapon ka individual sa bilog nga kalibutan ang wala pa makabaton sang bakuna bisan isa gid lamang ka dose. Suno kay WHO Country Representative Dr. Rabindra Abiyasing nga labing kinahanglan ang sabit nga moratorium agud masabat ang kakulangan sang bakuna sa mga katuhay nga pungsod kaging payag nga indi pa initiyon agud maghatag sang booster shot. Sandig sa datos sang gobyerno naglabot na sa kapin 17 ka milyon sa mga Pilipino ang fully vaccinated na, samtang yara naman sa 22 ka milyon ang nakbaton sang unang nga dose sang bakuna. CASAC Special Coverage Report. Samtang sa dugang naton nga balita sa Caritas, mga pari ginpanugyanan nga hindi magkahadlok sa pagpadayon sang ilang misyon. Para sa kaundan sa nga balita, yara sa line number 4, alagad Maria G. Lorin Balgos.
Ginhatagan sang pagtamod ni Archbishop Marlo Peralta sang Archdiocese ng Nueva Segovia nga hindi dapat magkahadlok ang mga kaparian sa pagpadayon sang ilang misyon sa simbahan. Ini ang mensahe sang Arsobispo sa padayon nga pagtaas sang kaso sang mga nalapnan sa makamalatay nga balatian dala sang COVID-19. Panugyan sini sa mga kauturan nga nagaserbe sa simbahan, dumdumo ng mensahe ni Jesus sa tag sa kagisa nga hindi dapat magkahadlok bangod kaupod nila ini sa pagpanglakaton kag sa pag-atubang sa bisan anuman nga pagtilaw sa kabuhi. Paghangkat sang Arsobispo sa mga kaparian nga nagalaom ini sa mga inisyatibo nga ila pagabuhaton agud mangin mabinungahon ang ila sinimisyon sa pagpalapnag sang pagtulunan sang simbahang Katoliko. Suno man kay Peralta nga mas nagakinahanglan sa karon sang balaan nga Eucharistia nga magahatag sang kabakod hindi lamang pisikal kundi pati man spiritual sa aspeto sa mga tawo. Ginhatagan man sang pagtamod sang Arsobispo ang importansya sa paghatag sang sakramento sang pagbadlis sa may mga masakit ilabi na sa mga pasyente nga may COVID-19. Suno sa iya, nagakadapat nga magpakig-angot anay ang pari sa mga frontliners agud mahibaluan ang mga protocols para man sa seguridad sang mga ini. Samtang nakapagitna sang masobra 3,000 ka mga aktibo nga kaso sang COVID-19, ang lokal nga gobierno sang Ilocos nga sakop sang Archdiocese sang Nueva Segovia. Nagpasalig man ang Arsobispo sang padayon nga pagpalapnag sang maayong balita sang Archdiocese sa pihak sang paghangkat nga dalas sang COVID-19. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Malabuging salamat alagad Maria Jean Lorin Balgos sa gidulong report diri sa aton nga pag-alagad. Samtang sa dugang nga balita, madilagon ang ginhiwat nga ordinasyon kag installation ni Balay Bishop Noel Pedregosa bilang kalimang bag-ong obispo sang diocese. Limitado lamang ang mga nakigbahin sa sabitan nga selebrasyon bangod man sa restriksyon nga dala sa COVID-19 nga giniwat sa San Isidro Labrador Cathedral. Nagyara pang samtang ang lugar yara pa sa idalom sa enhanced community quarantine kung ang pinakaugot nga klasifikasyon sang quarantine. Sa may baluan nga ginbusdan sini sa Archbishop Jose Cabantan nga gindesignar sa nagligad nga tuig bilang Arsobispo sang Cagayan de Oro. Matapos ang giniwat nga ordinasyon kag installation, nagselebrar ini sa pinakaunang nga misa bilang obispo. Sa iya mensahe, nagpasalamat ini sa Dios sa iya nabaton nga bugay sa piyak sang iya kaluya, kakulangan kag pagduwa-duwa. Sa naman sa iya, isa kadakong obligasyon ang pagdesignar sa iya bilang obispo. Apang nagapati ini sa grasya sang Dios, mahimo niya ang tanan nga may pagtuo. Nagahinyo man ini sang pagpangamuyo sa mga tumuluo para sa tanan nga nagaalagad sa simbahan kag sa Dios nga tagan sang kabakod kag paghunahuna kon maayo nga pangunahuna nga maubra sini ang misyon. Pangabay man sini nga tagan sa atensyon sa mga nagaalagad sa simbahan ang 4 L's kon ang the least, the last, the lost kag ang wala sa list. Subong man ang dunang manggad. Gipangunahan ni Cabantan bilang mayorya nga Major Consecrator kaupod ni Archbishop Angelito Lampon sang Cotabato kag Bishop Dael sang Tandag bilang co-consecrator. Gabayin man sa mga nagpakibahin sambit nga kay watan si Apostolic Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles John Brown kag 5 pa ka mga obispo. Matandaan nga gindesignar ni Santo Papa Francisco si Pedregosa bilang bagong obispo sang nagligad nga bulan sang Hunyo 29, 2021. Magaserbe bilang administrador sang nagserbe ini bilang administrador sang diocese kag naging rektor man sang katedral. CASAC Special Coverage Report. Samtang sa dugang naton nga balita mga kaalagad, sa mga pamangkot da ng mga bag-o nga granular lockdown kag alert level system no nga papanaog karon mga kaalagad sang aton nga gobyerno. Alert level 1 ang new granular lockdown and alert level system mga kaalagad. Alert level 1, all ages allowed to move around subject to LG rules. Allowed subject to LG rules ang interzonal travel, exercise allowed for all ages. Wala sang gina-prohibit nga establishment o na activities. Fully operational ang dining, fully operational ang barbershops, beauty salons, nail and hair spas,
fully operational ang religious gathering. Government offices fully operational. Kaiban pa. Samtang alert level 2, all ages allowed to move around subject to LGU rules. Interzonal travel zone allowed subject to LGU rules. Exercise allowed for all ages. Prohibited establishment activities wala. Dining sa mga restaurant 50%, venue additional 10% if place has safety seal. 50% naman ang barber shops, beauty salons, nail kag hair spa. Samtang 50% naman sang venue para sa mga religious gathering, fully operational, at least 50% site capacity ang government offices kag iban pa. Samtang sa alert level 3 mga kalagad, all ages allowed to move around subject to LGU rules. Interzonal allowed subject to LGU rules. Exercise allowed for all ages. Prohibited establishment activities, cinemas, karaoke, bars, clubs, theaters, indoor kag outdoor theme parks. Dining in restaurants 30% sang venue. Barber shops, beauty salons 30% sang venue. Religious gatherings 30% capacity. Government offices fully operational with at least 30% on-site capacity. Alert level 4, persons younger than 18, older than 65 with comorbidities, pregnant must stay at home. Allowed for persons not under stay-at-home orders ang interzonal travel. Exercise allowed for all ages but only near residence. Damo sang ginaprohibit, no? Indoor tourist attraction meeting venues, dining restaurants, all fresco dining 30%, indoor dining 10%, barbershop services done outdoors at 30%, indoor services 10%. Samtang religious gatherings 30% capacity, kag indoor seating 10%. Samtang sa government offices fully operational with at least 20% on-site capacity. And last, ang alert level number 5, age restriction, persons younger than 18, older than 65 with comorbidities, pregnant must stay at home. Interzonal travel allowed for authorized persons outside of residence. Exercise not allowed. All prohibited except essential industries ang mga establishment of activities. Dining in restaurants, take-out and delivery only. Barbershops, beauty salons, nail and hair spas not allowed. Religious gatherings, virtual only. Government offices, fully operational but with skeletal workforce on site. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Philippine Standard Time, alas 5:59 diri sa aton nga pag-pangalagad. Mayong hapon sa kamang Paula Bulkerin, Sir George Solano, Sir Crisanto Usam Delfin, kay Ma'am Imelda Kidato. Dili lang ko ito baton nga pagpangalagad subong adlaw sang Miyerkules sa CASAC special coverage sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman is Eminence Joseph Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Ranflor, aton program manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalaman sa aton station manager Reverend Father John Dave Balya, aton nga technical director Alagad Mingming Wego kag engineer RJ Bora. Partner technical Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Nanging kaupo nyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pagserbisyo sa tao. Ni sa Alagad Real de la Rosa ang nagsiling. Hindi importante ko gamay ka o kunda ko. Basta sa masakit, ikaw lamang mapahilayo. Pag basta yung pagtuwahan top kids sa makaako. Mayong hapon ka, God bless Pilipinas! Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ang ginapanag-iyahan sang Archdiocese ng Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ug CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo.